Labing-una nga coffee festival ginhiwat sang Iloilo City Government bilang kabahin sa pagsaulog sang 85th Charter Day. Iloilo Ballet Festival ginlunsar man sang weekend. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Gindeklarar sang Malacanang nga special non-working day ang August 25, 2022 sa Iloilo City kasunod sang pagsaulog sang syudad sang ika-85 anibersaryo sang Charter Day. Ini ang adlaw nga nangin syudad ang Iloilo City. Bilang kabahin sang selebrasyon, isa ka coffee festival sa City of Love ang ginhiwat subong nga adlaw. Nagkalain-lain nga kape ang matilawan sa mga coffee lover sa Iloilo Coffee Festival. Lakip sa aktibidad ang coffee fair, coffee trade exhibit, pinta kape, kitaay sa kapihan, istorya kape kag hampang kape. Ang mag-abyan nga journal kag Anthony, ginpabugal ang ila coffee beans nga halin pa sa Kalinog, Iloilo. Tupanga, alipunan, local resource lang kami. Tapos and then ako lang nag-roast ng coffee namin. At ako nag-grind from bean to coffee. The flavor, definitely the body, much stronger siya kumpara sa almost like Vietnamese, chocolatey. #support local naman ang mga coffee shop owner. It is locally sourced, locally grown, and locally taken care by Ilonggos here in Panay. We don't get it from outside the country or other places outside of Panay. So we support the local farmers, we give the money to the local farmers, so galibot sa aton nga kapwa Ilonggo ang korpata. Para sa mga magagmay nga negosyante sang kape, dako nga bulig ang aktibidad para makabangon sila sa epekto sang pandemya. Magadugay ang Iloilo Coffee Festival tubtob August 28. Samtang nagpasalida naman sang ila abilidad sa ballet ang mga estudyante sa nagkalain-laing nga ballet school sa syudad sang Iloilo sa pinakauna nga Iloilo City Ballet Festival 2022 sang Domingo. Ang nangintion para magpasundayag sang pinili nga mga Ilonggo dancer kag ballerina. Ang ballet ang ginakabig pinakataas nga sahi sang saot. Ini nga hilikoton ang kabahin lang sang palaabuton nga pagsaulog sang Iloilo City sang ika-85 sini nga Charter Day. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.